Mga puso sa Negros Occidental, duha ka persona patay sa separadong insidente sang pagpangluthang sa San Carlos, kag Silay. Nakatutok kay Rin Pedreso. Patay ang 22 anyos nga si alias John matapos gintiro sa barangay Bagtik, Silay City. Sunod sa kapulisan, nagatambay lang sa basketball court ang biktima sang ginpalapitan sa wala pa makilalang na sospek kag gilayon nga gintiro sa ulo. Madasig nga nagpalagyo ang sospek. Isa sa mga anggulo nga ginatutukan sa kapulisan amo ang daan nga kaso sa biktima angot sa pagpangawat. According sa atong initial conversation sa iyang guardian, sa iyang lula, nga wala man ito siya recent na inubuot. Doon lang isa pa nga ginatanaw sa mga aspect na arrest siya natin sa death. Patay man ang 41 anyos nga si alias Jerry, isa ka mangunguma sa gintiro sang wala pa makilalang na sospek sa barangay Kudkod, San Carlos City. Sunod sa kapulisan, hinali na lang ginpalapitan sa mga sospek ang biktima kagintiro sa nagkalain-lain nga bahin sa iyang lawas. Samtang nagkalantaw ini sang video sa cellphone upod ang tatlo pa ka mga lalaki. Sa karon, may persons of interest ng kapulisan sa pagpatay sa biktima. Daan nga hiligot anon ang ginalantaw motibo sa krimen. Upod Garuel Banggoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.